Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Delivery sang nagapanguna nga kinahanglanon pati na ang reporting sang damages sang bagyo apektado sa nagluntad nga landslide sa Bai City, Negros Oriental. Sa aerial shot sa Bai City sa Negros Oriental, makita ang nag-usmod nga duta sa kabukiran sang syudad. Ang mga kahoy nagkalakalbo matapos malabyan sang bagyo nga Odette. May pila ka bahin sang highway nga may bilin pa sang landslide pero gintinguwaan nga mahawanan para maagyan lang anay sa mga salakyan pero hindi gihapon malabot ang city proper sa mga motorista nga halin sa Negros Occidental. Gani ang mga truck nga may karga nga mga basic goods parehos na lamang sang gatas kag pagkaon ang hindi pa makasulod sa syudad. May mga government employees man nga makapila na ka beses nagbalik-balik pero hindi pa makasulod. Kinahanglan nila nga mag-submit sang report sa damages ng bagyo pero napaslawan sila. Mano-mano ang reporting kay wala sang komunikasyon. Naga-double time naman ang mga taga DPWH sa paghawan sa dalan para makasulod na ang mga inugdulo nga mga pagkaon pati na mga reports nga importante sa sini nga tinion.